Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasai 32. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. Oras ginadulong sa inyo sang BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, Pitsa 4 na bulan sa Marso, tuig 2020. Ano ang mga balita ka mga isyo para karon nga adlaw? Daw masandukot na. May mga ara nagaprotesta sa gwa sang Basiwa nga daw hindi komporme. Sining karon sang kasugtanan sa tunga sang Basiwa kag prime water. Kahapon, si Mayor Bing Leonardia nagpagwa statement pabor ini sa plano nga makahatag sang supply sang tubig para sa syudad. Nga ano ang masarangan sang Basiwa sa paghatag tubig sa bilog nga Bacolod? 54% lang sa mga pamalay sa Bacolod ang nalabutan sang serbisyo sang Basiwa. Ang buot silingon, halos katunga ang hindi malabot sa serbisyo sa Bacolod City Water District. Amo inang rason nga karon nagpungkuan na sila sining prime water ginambalan kung ano ang mahimo para maserbisyuhan ang halos kung hindi gidmantanan nga mga konsesyoner sa Bacolod. Dire kag ginkasugtan ang 25 katuig nga joint venture agreement sa tunga sang Basiwa kag prime water. Pila ang target sini ka porsyento nga maserbisyuhan sa Bacolod? 90% sa mga konsumidor ang posible maserbisyuhan sining pagpakig-angot na kag kasugtanan sang Basiwa kag prime water. Hindi makasara nga Basiwa sa pag-supply sang bilog nga Bacolod.
Amoy ng rason ko nga nagsapol, ginkasugtan, nga mag-joint venture sa prime water. Ti suno kay Mayor Bing kahapon, importante ang tubig sa Bacolod. Importante nga maserbisyuhan ang Bacolod nun sang tubig. Ti damo ang naga-oponer sini. Di hamak ang naga-oponer. Grabe. Kay luyag nila kung do ma-privatize kuno ang basiwa, kag kung ma-privatize kuno ang basiwa, masaka ang balayran sang mga konsumidor. Ti kahapon suno kay Mayor Bing gin pahibalo na siya sa basiwa nga naka-issue na sila sang notice of award sa prime water kag ginbato na ini sang pribado nga kompanya. Ang joint venture agreement ara na karon sa opisina sang Government Corporate Council para sa pag-review sang kontrata. Tiga huding-huding ang pila ka mga naga-oponer sini. Sinakyan sa iban nga mga politiko, sinakyan sa pila ka mga grupo. Ang punto kasimple gid lang. Ti ko nihatag sa basiwa, masarangan nyo nga maghatag sang supply sa tubig. 54% lang ang masarangan nyo. Ti problema ng iba niya nga hindi malabutan sa tubig. Bisan gani 54%, hindi pa kamo makaserbisyo husto sa ginaserbisyohan nyo nga 54%, may ara pa yung isa nga wala tubig. May ara pa isa nga hindi maintindihan ang tubig at tubod. Wala na ang basiwa sumo kinanglan niya gid sang joint venture, hindi na sa kasarang. Ano kay kung mag-loan ka mo itong asbilyon, mang aputan ko ni nagkanto. Di karon niya ho, gapangayo bulig, gapangayo salbami. Pagi sa pakigangot, kag negosyar sa prime water. Tiyan mo ni Subong, natunan ini, kag ikasadire sa siyudad sa Bacolod. Ti kung matabo ini, gapasalig man ang prime water, 90 kag sobra ka porsyento ang maserbisyuhan dire sa siyudad sa Bacolod nga para kay Bing Yunardia ang joint venture agreement paborable sa siyudad sa Bacolod kay importante ang supply sang tubig sa Bacolod. Isa ini sa pinakaimportante sa pagpasunyag sang siyudad, isa sa pinakaimportante ang tubig sa pumuluyo sa Dakbanwa sa Bacolod. Kag kung hindi ma-deliver sang basiwa kay hindi siya makasarang, amoy nakabangdanan nga may joint agreement ang basiwa sa prime water. Kag siguro hindi na ni mapunggan. Aksyon Radio Philippines Standard Time Lasay 38 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Napamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42 na para sa kumplito nga management sa inyo liver detox bag DTX 500 kamo adlaw-adlaw. Amo ini siya ang negatinlo sa atong dugo kag atay. May mga panakot ini sa mga phytochemical, antioxidant, pangunta bala sa nagaubag nga atay, cancer kag iban pa. Kung may diabetes ka, taas ang kolesterol mo, taas ang blood sugar, amo ini ang kinanglanon mo, DTX 500. So, pangabay naton, gamita ini adlaw-adlaw. Gamit kas ni inom ka sang DTX 500 para sa matinlo nga atay, matinlo nga dugo, kag panubo sang blood sugar, kag kolesterol. Para sa maayong panglawason, DTX 500 ang aton rekomendasyon. Ang DTX 500 babakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Kahapon gamonitor ako sa palayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Siling sang Vice Mayor, niya hindi nyo discriminate ang mga Chinese kag Korean national nga ari sa syudad. Bangod sa isyu sa COVID-19 bala. Upod ako sini sa palayag sa Vice Mayor ngaman. Ang pinakadamo nga estudyante dire sa aton sa Bacolod, ang Koreano, ang pinakadamo nga nagabakasyon man dire sa aton, mga Chinese national. Ti bangod sining COVID-19, may mga report gani nga kung masugata nilang mga Chinese kag Koreano gapanabon ka sa ilong mo, which is para sa akon daw insulto nga daw hindi naman amo. Wala pa ning COVID-19 eh. Ini mga estudyante nga Koreano kag mga Chinese ari na dire sa Pilipinas kag ari na dire sa siyudad sa Bacolod. Wala pa magtuluhaw ining balatian. Daw hindi naman amo bla. Daw kalaway lang tawon nga masugata mong Chinese, masugata mong Koreano da, manabon kay mo kailong mo ya, at lang daw may aro yung makalalaton. Wala pa yung mag-abot ang COVID-19, ari na diri sila ya. Kagdako ang nabulig nila sa industriya sang turismo, diri sa syudad sa Bacolod. Luyag datol kag sa indi, porte ini, kadako sang ginahatag nila sa turismo. Chinese ka man, Koreano ka man, Amerikano ka man, o ano ka klase nga nationality, basta magkanto ka sa isa ka lugar, dako ina nga bulig para sa aton nga turismo. So daw nasubrahan kita sa piktos. Bangod lang kay nagalin sa China ang COVID-19, kag naglaton-laton sa iban nga pungsod, lakip ng Korea, kag iban pa, daw ato lang
ang ari nga daan din no makalaton pa sa aton nga paraya sa kabilugan daw wala man ni sa rason niya nga manabon kalikawan mo discriminate mo daw balat yan nga daw may aro ining mga turista naton dire sa syudad sa Bacolod. Ako niya upod ako sini sa pananawan kag opinyon ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Hindi taman pag-aamon sina ang mga turista naton wala ta kabalo nga kadako sini sa ginahatag nila sa aton income naton sa turismo. Ti kalaway naman na yang amon na ang mga bisita naton. Makon abi nga ini sila bago lang abot ti gina Corintina man ha. Hindi man na pagpanaugon, hindi man na pagpalagawon di sa Bacolod kon madiskubrihan nga may ara sila sang ginahuptan ining balatian bla nga COVID-19. Ini sila sa nasiling ko na dugay na diri sa Bacolod nag-eskwela, nagatuon English kag iban pa. So correct ina si Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Hindi ta pagpakitaon nga daw balatian nun sila. Hindi ta pagpakitaon nga daw makalalato na sila. Kaya ari sila diri sa syudad sa Bacolod. Tagaan taman respetasyon ng aton mga turista diri sa Bacolod. Ang aton mga doktor ka mga nurses kag iban pa ang aton sini DOH nagabantay man kung sinong bag-o nagsulod. Kag hindi ka lang dali-dali makasulod sini kwartina kagid. Tag 14 diyas na nga kwartina sa imo. Hasta nga mabalaan gid kag pagwaon ka libre kung hilway ka na sa COVID-19. So hindi naton pag amuhon sina ang aton mga bisita. Kalaway bla daw insulto man. Nga daw hindi amo. Gina pasulabin lang Bacolod nga eskwelahan nila sa mga Koreano. Kita mo di mga Koreano pertik damo. Di kada ko dako lang sa bulig sa aton turismo di sa syudad sa Bacolod. Daw hindi naman amo na. Kabay pa nga maintindihan nyo man, no? Kung amuhon makitas na dito sa mga pungsod, daw hindi man amo. Hindi naman pag pasubrahan nga daw ang exhibition ka subragid kay Chinese kag Koreano, daw matiyag daw may bit-bit nga balatian. Wala pa ning balatian niya, ari na sila dire. So, tratahon ta sila nga turista, tratahon ta sila nga tao, tratahon ta sila nga abyan naton, kag tratahon ta sila, kag pasalamatan, bagod sa dako nga bulig nila sa aton turismo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang batusan. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, revolta
charter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51 na, diri kita. Loan ka, nubo saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Diin ka makadto para sa madasig nga pagproseso sa inyo papilis kag nubo kayong saka. Federlip Lending Corporation ang inyo kadtuan. Ara lang sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Para sa inyo kahapusan, may ara sila satellite nga opisina, Door 104, XA Esteban Building, Galo Gatuslao Streets, Bacolod City. Amuning Metropole Lending Corporation bala. May ara manda sa Corne Yungke, sa Dalan Goria, La Carlota City. May satellite nga opisina sa Dalan Mabini, Son Pordas, Talisay City. So kung mag-loan ka, subong, pinakanubo saka, Federlip Lending Corporation ang inyo kaduan. Second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53. Nagkalitsilitsi na ang kamera. Bangod sini mga plano kuno nga kakason sa pwesto si House Speaker Alan Peter Cayetano, ginrevamp ang pila ka mga chairmanship sang among kamera. Porti na, natunga na. Porting kakig ni House Speaker Alan Peter Cayetano. Rason nga ang representante sang Davao nga si Isidro Ongab kinakasya. Sus, kaakig ni Mayor Sara Duterte nga ginkondinarya ining lihok ni House Speaker Alan Peter Cayetano. Malapit ni kayo mo si Ongab kay Mayor Sara Duterte. Among kinakasya chairman sang pinaka-powerful nga House Appropriations Committee. Balo ka kung sinong binulos siya? Ining new fight nga si Congressman Eric Goyap, party list ini. Ini si Yap, amo ni ang anay chairman sang Committee on Games and Amusement, kag close man nga biyan sang utod ni Sara nga representante sang Davao nga si Paulo Duterte. Ilang taon ta kung silong mangibabaw sini. Ang mayor sa Davao nga si Sara Duterte nga gaarangkada subong kay House Speaker Alan Peter Cayetano, ginkondinarya ining pag-ilis sang komitiba, chairmanship sa Kamara, ukon ang abyan ni Congressman Paulo Duterte nga binulos ni Peter Cayetano. Wise man si Alan Peter Cayetano, no? Ang binulos yung abyan man sang bata ni Duterte. Ang ginkakasya abyan man ni Sara Duterte, mayor sa Davao. Waswasan sa ni Sara Duterte, pertik sadya. Tiyan mo ni sumong daw marusdak gid, matunga gid ang kamera. Kaya man ti ang huding-huding nga daw ibuslan siya. Di nga buslan pa ni mo na kay sa Oktubre, bulos naman na si Velasco. Ano pa? 15 kabulan naman na ang kasugtan, di ba? 21 diya sa kay Velasco, hasta matapos ng termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Tinagsiling naman to si Velasco, tindugan ko ang kasugtanan. Kaya ko, si Velasco,
lalaking lalaki. Ba, may buot sa silingon na. Di si House Speaker Alan Pirikiter kita, no? Laki man. Bertingakit ka. Ay, oo. Makahalamot kung kaysa na mawili ka man. Kisa makatalaka kagkailinit man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako, Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang
Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City Uno na Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sini magabulig tinlo, pabakod kang nagabalanse sang sistema sa inyo lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Amo ni sang kapsula nga may 7 ka sangkap gintingob sa isa. May turmeric siya, may balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C, may ara amargoso. Gitingob sa isa ka kapsula. Kag dakong mabulig sini sa pagpanubo sa blood sugar, bad cholesterol, uric acid, sobrang asin, hyperacidity. Kag kung kulang ka sa vitamina A, C, B, potassium, calcium, zinc, dugangan niya. Amo ni ang Evergreen Herbal Capsule. Amo nang gitawag siya nga ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. So, para sa aton ikaayong lawas, Evergreen Herbal Capsule ang aton gamiton. Mabakal sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store. Kagiban pa nga mga balaligyaan sa bilog nga Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.